Philippine Sea, mas nagadamo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga law Martes, Disyembre 8, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Happy Tuesday morning sa tanan nato ng mga ka-aksyon. Holiday sa Aksyon Boy. Yes, so on December 8, Immaculate. kay balo ka ang Immaculate Conception. Muna sa ang dako naton ba daw ano nga nang patron saint Okay. patroness Patroness. sa Pilipinas, no? I think the first time in this sa aton dire sa Pilipinas ngang December 8 gin-declare as a non-working holiday, no? So holidays sa buong mga ka-aksyon, happy holidays. Sige. Happy holiday. Gabi ka na git yan. Dala na Christmas yan, kagdala na yan. Good. Amo na yung action boy. Pero good morning Anay, kay Sir Alex Montez of course. Ginatay mo yung giniguro mo pag pag notif nga live na comments dahil kasi siya pero may ang top 1. So naka-prepare na. Oo. Hambalya sa adlaw sang Martes naka-LP ka kuno. LP. Dilawan. Kay of course kay RR Mantua Rehinio, good morning. Mga idolo niya kuno sa kahanginan. Please greet ko na yung partner si Donnie Bob Hensoli Espigol. Happy 28 ka bulan gali nga pagpalanggaan nice akadalagan kag kapaslawan. Wow. Hindi magbiyaay kag padayon sa handom sa serbisyo publiko sa Pario kami politiko. Hello Espigol compound diri sa Alangilan. Wow. Abi ko birthday. Ari na di siya pagkuan, ari di siya sa Sunday. Sa si Sunday. RR, ari di siya sa Sunday oh. Nagano di siya. Nagkanto di siya kay nagpa-selfie sa kay Aksyon Dorel. Wow, bongga. Kami nakasugot anay kun mi kuno ambal niya ha nakasugot anay kuno kami sa Dalom sa Agdanan. Galing kay daw na unahan ako sa tungunudungan do isa kasapak sa akon. Na? Or mas wala ka nakakilala kasi naka-face mask ka. Hindi kilala ako. Siyempre isa lawas po lang. Kilala ako galing unahan ko sa kunudungan that's why nga waya ko Oh my gosh. Ikaw kay gilakat ka ako smooth ka mo. Na. TV sa naka-face mask siguro kitaon sa mata. Hindi kasi una gayuhom ako sa una maglakat kasi katingalan taon niya yuhum yun isa lang isa man. Sumo ako smooth ka naman testingan mo naman, okay? Okay. Sige. Sakay Maninoy mo Ruperto Juan Bolgalyo. Good morning. Good morning. Sakay di na tataman, di na. Kay Jocelyn ka na. Jocelyn Libuon Dispoho. Kay Alex Montez of course, naka-LP. Ako tambay naka-LP ko. Jocelyn Dinsay Oliverio. Yes. Good morning man. Flora May Bacule Mirasol. Jade Villegas Duran, mga taga-Bago ni, mga taga-Kalumanggan. Dennis Richard Tibor Roma, alin na siya? Naging postahan ka naman siguro nila. You look so beautiful kun in black. In black, of course. Mas beautifuler pag hindi siya in white. Wow. You look so beautiful in white. Kanta ba? Sige, go. Kay Kelly Jelly, of course, ma'am. Good morning, Drasimon, of course. Greet niyo lang Salvadorians, kaga MEB Boy Villasor of CMO Sectoral. Sige, okay. Ang iba natin nga mga naga-monitor sa Facebook later naman ha, sa aton mga balita, no? Standby sa mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal.
Desidido na ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental nga terminate ang joint venture agreement sa Negros Property Management and Development Corporation angon sa pag-operate sa Negros First Cyber Center. Suno kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, may Zoom video conference nga patigyunon ang gobyerno probinsyal sa pagpanguna ni Provincial Consultant on Economic Development and Investment Albi Benitez kag sang NPMDC karon nga simana. Diri paghambalan ang pagkakas ng joint venture partnership kag kung paano patigayunon ang transisyon. Duha pa ni Diaz nga kung initanan ang matigayon na karon nga bulan sang Disyembre, mahimo na nga maumpisahan sa gobyerno probinsyal ang pagdumala sa NFCC sa masunod nga tuig. Nagdesisyon ang probinsya nga dumalahan ang NFCC bangod sa magamay nga ginaganar sini nga hindi makatrespasser sa ginabayad nga loan amortization. Marso 22, tuig 2016, sanggin pirmahan ang GVA agud itugyan sa NPMDC ang pagdumala sa operasyon sang Cyber Center. Ini ang una nga Philippine Economic Zone Authority accredited building diri sa Negros Occidental. There's a meeting of the minds nga ma-terminate na gid sang partnership. Ang aton nga pinalangga nga governor kitigaan naman sang authority sa aton sang gunian, authorizing him to negotiate for the termination of the contract because one-sided gid. Si Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II. Samtang umpisa naman sa itong Desyembre 1, ginadilian ng paglubong sa Burgos Public Cemetery. Sunog kay General Services Head Jerome Solinap, ang pagsira sang patyong bangod gutok na kag may plano ang syudad nga iniipay dalom sa rehabilitasyon kag magbutang sang columbarium. Dugang pa ni Solinap wala na sang aktibidad sa mga patyo, magluwas na lamang ang pagbisita kag ang exhumation para sa iluhon ng remains sa iban nga patyo. Sa records ng GSO, may 5 ka mga individual nga nag-istar sa sulod sang patyo nga nagatrabaho sa paghimo sang lapida, nagapang simento kag iban pa. Nagaulat pa karon si Solinap sa abiso sang Bacolod Housing Authority kung bala kwalipikado sila nga matagan sang relocation. Pero suno kay Solinap, iya ginalantaw nga hindi sila kwalipikado sa housing program bangod hindi man sila magkabig nga illegal settler. Patay naman ang isa ka nagapamulang kag isa pa ang pilason matapos ginpangluthang sa sitio Angalay, Barangay Makasilaw, Banwas ang Calatrava. Ang napatay ginakilala kay Bonifacio Bargamento, 47 anyos, samtang pilason ginkilala naman kay Roel Gino, 48 anyos, tanan pumuluyo sa muman nga barangay. Sunod kay Police Lieutenant Sherwin Galupar, ang Deputy Chief of Police ng Calatrava PNP, ang mga biktima yara sa ginapatigayon nga bulang-bulang sa mag-abot ang 5 ka tawo nga armado sang kalibre 45 kag ginluthang sa ulo si Bargamento. Nasa labat naman si Gino. Duha man ni Galupar hindi kilala sa mga residente ang mga suspetsado nga gilayuman nagpalagyo matapos mahimo ang pagpangluthang. Palayag pa ni Galupar hungod nga nila gintago sa ligid nga lugar ang pabulang bangod wala ini ginapahanugutan. Karon padayon ang investigasyon sa otoridad sa motibo sang krimen sa wala pa man nakaparecord o kon ginparecord sa pulis ang ining insidente. Ginbuno kag napatay naman ang nagapamilasyon sa Purok 7, Barangay Kabakungan, Banwasang La Castellana. Ang biktima ginkilala kay Tito Arturo, 41 anyos, may asawa, nagapuyo sa sitio Buragwak, samtang ang sospetsado, ang ginkilala naman kay Leonard Espadera, 37 anyos, nagapuyo naman sa Purok 7, tanan sa among barangay. Sa investigasyon sa La Castellana PNP, samtang yara sa bilasyonan, ginasunlog sang biktima ang sospetsado, rason ini ang nangakig. Nagpauli si Espadera kag sang pagbalik sini, may bitbit na nga kutsilyo kag ginbuno si Arturo tunaan sa iya sini nga kamatayon. Naabtan pa sang kapulisan ang dugoon nga lawas sang biktima nga nagahigda sa duta samtang tigayon nga naaresto ang sospetsado. Ginlampusan sang bato tubtob mapatay sa kalalaki sa sitio Mahayag, Barangay Dangkalan, Banwasang Ilog. Ang napatay ginkilala kay Vincent Flores, 23 anyos, samtang ang sospetsado ginkilala naman kay Genesis Villaruz, 24 anyos, tanan pumuluyo sa muman nga lugar. Sa pagpangusisa sang Ilog PNP, Sanday Flores kag Villaruz upod nga nagainom, apang nagdesisyon nga magbakal pagid sang ilim noon bangod nga kulang. Samtang naglakat sa dalan nagpulot sang bato ang ining si Villaruz kag ginampusan sa ulo si Flores sa wala may buluan nga rason. Gilayon man nagsungka sa otoridad ang sospetsado matapos mahimo ang pagpatay.
Sa iban nga balita lokal, ginaabi-abi naman ni PDEA Region 6 Regional Director Edgar Apalya ang liderato ni PRO 6 Regional Director Police Brigadier General Rolando Miranda. Sunod kay PDEA 6 spokesperson Maria Graziela Tanalion, ang PDEA bilang lead agency sa anti-drug campaign ang padayon nga mas nagapakita sang mabakod nga suporta para sa bag-o nga PNP Regional Director sa mas mabakod nga pagpakig-away kontra illegal nga droga. Dugang pagid ni Tanalion, nagapabilin man ang close coordination sa makatapos sa PDEA sa mga kapulisan sang tagsa ka mga probinsya agon madagpan kag mapasakaan sang kaso ang mga illegalista. Samtang nakahanda na makatapos ang Philippine Coast Guard para sa sining naghilapit nga Christmas holiday. Sunod kay PCG Negros Occidental Commander Ludovico Librilla Jr., iyagin manduan ang mga substation commanders sa mga pantalan sa syudad sa Bacolod kag probinsya nga magbutang sang malasakit and health assistance desk para sa mga pasahero nga magabiyahe. Sunod pa kay Librilla, yara naman sa heightened alert ang ila sining hanay kag inalerto ang tanan nga K9 bomb and narcotic dogs para usisaon ang magbagahe kay iban pa ginmanduan masinang iya mga personal nga usisaon ang mga equipment sang tanan nga mga sakayan pandagat para sa seguridad sang mga pasahero. Sunod sa kay Librilla nga ginaputuban sa hanay ang health protocol sa mga port terminals, RoRo kag fast craft base man sa pagsulundan sang DOH kag IATF. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 20,333 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH-6 ang 86 ka bago nga kaso. Nanguna Negros Occidental sa may madamo nga bago nga kaso nga may 28, ginsundan sang Capiz nga may 26, Aklan nga may 11, Iloilo City nga may 10, Iloilo Province kag Bacolod City nga may 4, Guimaras nga may 2 kag Antique nga may 1. Samtang 54 ang bagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 17,999 kag duha ang bagong nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 586. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
na mensahe, wala sa ginagampilikan. Padayon, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sininita na tungko, taga San Isidro, Lapas. Sa isang doktor, si Good morning na. Liwat sa aton nga nag-monitor sa Facebook. Si kay Nerfi Noyas. Good morning. Michael Vincent David. Watching from Japan. Ohio gozaimasu. Pasok! Manjo Arnejo. Good morning man mga sa imo dira Manjo. Sa kay Ronet Banay, Pontino Banay. Bulak, good morning dra si mo flower. Kay Bulak? si Bulak niya nga hayo mo ti flower, di ba? Ronet Pontino Banay. Mary Grace Gingging Arroyo, good morning man. Sa kay Remia Garcia, of course, mayang aga. Kag sa amigo ko, ariyo nagamonitora si Eric Loritizo. Good morning, Rick! Good morning, paring Eric. Yes, pasok. Sa kay Allen dira, Allen Del Carmen, kumusta man dira, no? Yes. Sige. Good morning, Danay, kay Rona ni Ronnie. Rona ni Ronnie. Rona ni Ronnie si Dayon. Sa Good ni morning. Ronnie sa una niya. Hari lang guru ako kung pa daw kami ka daw. Doka Rhyme. Ronnie ko Rona ka nya ti sino pa? Diba? Maano pa Parang ta? meant to be. No, meant to be na sila. Rona ni Ronnie. Good. Sheila Alagos, good morning man. Gisette Magua de los Reyes, good morning. Edmar Kilitar from Bago City, greet nilang family sa Bedonia. Good morning. Mayo lang nga pagpangapi. Correct. Lina Macalana, Nueva Espana, morning from Kambugsa, Hinigaran. Madamo ganyan salamat. Emmy Esmeralda Dolido, good morning man, watching from Hong Kong. Arlene Rubio Tesara from Binalbaga naman ya Action Boy. Marina. Hambal ni Ma'am RR, hope to see you soon. Ma'am? Ni Sir Gali. Ano ba ano? Miss Perfect, pasugata ako kay Action Boy, gasindi sa sigarilyo. Ay, sorry, nabasa ko. Hindi, ito ako ng vitamins yato. Nasunod mo Action Boy. Good. Sa Christ, Carrie Paul Javier Tanatan. Good morning man. Happy birthday gani. Kuno kay Mama Mary. Hindi actually Immaculate Conception subong. September 8 si Mama Mary. Amo nang birthday niya ya. Sige. Ang family si Dayon kuno greet niya sa baryo Maaw. Ni Rona, ni Ronnie. Si Dayon. Guys, Ablas, good morning, listening live from Vancouver, Canada. Kay Jin Buerom, mamay agaman. Kay Ems Aboso, of course. Rigid sa'yo, basta ka. True. Bisan wala kara na siya. True. Good morning, of course, kay Maninoy One Ball. Lagit great liwat. Kabalan, pati Good morning sa tanan ng mga kamaninuyan ko ta. Lapit na lang ha. Pila na lang ka days before Christmas. Ay, lapit na lang. 17 days na lang. 17 days. 17 days before Christmas, no? Judy Dan, good morning. Dira sa may Texas. Huwag ko kabalokon din siya nga parte sa Texas. Sa kay Tata Repulyo Kahelo, monitoring from home site, greet sa Kahelo Repulyo family sa Kamangalan City. Detalia Taylor, Alex, of course, Montesa. Natamaya ang makahang ang mga taga-artist si Talisay, especially sa tanan nga graduate sa class 2020. Congratulations, Ruben de la China. Hello, man. Basi man ba si Ruben? Congratulate. Joey Freystop, literally. Good morning. Mati lang sila kuno sa proper La Carlota. Yes. Philip Isulat. Good morning from Buen Retiro, Talisay, of course. Rosalie Sombero from Binalbagan. Rizali, good morning kuno. Hi, pre kuno. Good morning, Mare. Kumare ko na sa to sa Malaysia. Yes. Jade Villegas Duran, of course. Cory Vidaha, hi ma'am, good morning. Bia Jonathan, Pudding Boy. Ask kung din ka nag-take mask ko. Ma'am, classmates kami ni Aksyon Dorel, kag ni Aksyon John. Sa UNOR. John Dale sa UNOR. John Dale. Salazar. So, tanan natin sila taga UNOR ni si Ann Defensor. Tatak Recoleto. Si John Diaz. Yes. Mga taga UNOR ni sila. True. Kay Jerlyn Heronimo, pa-shoutout ko no sa taga Villa Esperanza, Tangu, Bacolod City. Heronimo family from Jerlyn.
Watching from London. London Bridge is falling down. Falling down. Gina pa namin. Pag ginawa na gano'n. Cherry Garcia, may agawan sa imo, Cher. Kumusta ka na, ba? Oh, pero ang ban ni Sir Arya, pero ang tuod, ang friend request ko si mo Aksyon Boy, pending. Ako? Sige, check ko. Kaya malukad ako damos ang pending ko, no? Oo. Standby sa aton mga balita national. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:25. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Handa naman si Presidente Rodrigo Duterte nga magpabakuna sa tiyon ng COVID-19 vaccines makasecure sang emergency use authorization halin sa local regulators. Ang vaccination mahimo hindi malantaw asang publiko sa piyak sang panawagan nga dapat maghimo sang tikang agud nga mapabalik ang kumpiyansa sang publiko nga magpabakuna. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi kinahanglan nga i-live ang pagbakuna apang yara na sa presidente ang desisyon. Una, ang ginpahig ni Presidente Duterte, handa siya magpabakuna sa atubang mismo sang publiko. Handa man si Health Secretary Francisco Duque III nga una mabakunahan sa COVID-19 vaccine agud masiguro sa publiko ang safety sini. Ining reaksyon ni Duque sa hangkat ni Senator Bongo nga ang Health Secretary kag si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang dapat una nga magpabakuna agud mapabakod ang kumpiyansa sang publiko. Sunod kay Duque, handa siya nga una mabakunahan kung masiguro nga napaidalom na sa scientific evaluation sang Vaccine Experts Panel sa Department of Science and Technology, Ethics and Board Review kag FDA nga magapatigayan sang kaugalingon nga regulatory assessment. Sa naibaluan ang COVID-19 vaccine, kinahanglan makapasar sa 3 ka stages antes pa nga tugutan nga mabaligya sa Pilipinas. Samtang giningganyo ni Duque ang iyang mga kaupon nga cabinet member nga magboluntaryo man nga magpabakuna kung maaprubahan na sang regulatory bodies ang pungsod ang potential COVID-19 vaccine. Ginpahayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga mahimo sa Marso o kung Abril tuig 2021 na mag-aumpisa ang Pilipinas sa paghatag sang bakuna batok sa COVID-19 para sa mga Pinoy. Sunod kay Duque, natapos na nila ang scenario analysis sa idalom sang liderato ni Secretary Carlito Galvez Jr. Kag sunod diri ang best scenario ang posible sa katapusan sang first quarter sang 2021 o kung sa umpisa sang second quarter sa masunod nga tuig. Sunod pa kay Duque, madamo sa mga faktor nga dapat ikonsiderar sa magpanagtag sang bakuna. Duga pa ni Duque, ang gobyerno ang maghimo sang portfolio sa nagkalain-lain nga bakuna depende sa availability sini kag evaluation sa mga panel of experts. Ginalantaw sang gobyerno sang Pilipinas ang pagbukas sang pungsod para sa mga dumuluong nga turista sa tion nga mga available na ang COVID-19 vaccine. Sa karon sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginadilian pa mga foreign tourists nga magsulod sa Pilipinas. Ining ginisyu nga statement ni Roque matapos ang panawagan sang pila ka natungdan nga grupo nga halugan ang ginapatuman nga travel restrictions para sa mga foreigners, ilabi na ang mga may mga fiancés sa Pilipinas. Nagpangabay si Roque sa natungdan nga grupo nga maghulat bangod posible nga halugan ang travel ban sa mga dumuluong sa tion nga may available na nga coronavirus vaccines. Tinalikdan nga bulan sang gintugutan sang National IATF ang mga foreign spouses sang mga Pinoy kag ilang mga bata nga magsulod sa Pilipinas umpisa kahapon nga adlaw, Desyembre 7. Ang task force na naghatag man sang go signal nga magsulod sa pungsod ang mga anay Filipino citizens, lakip na ang ila spouses kag mga kabataan. Ginkumpirma naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga nakakuha na sang approval sa Ethics Review Board ang Janssen kag Clover COVID-19 vaccines.
Suno kay Verhiere ang Johnson COVID-19 gin-develop sang Johnson & Johnson kag ang Chinese firm nga Clover ang nagupod sa AstraZeneca sa listahan sang COVID-19 vaccines nga nakakuha sang approval sang Ethics Review Board. Apang kinahanglan sang duha nga pagkakuha sang pareho nga approval sa Ethics Review Board kag Vaccine Experts Panel sa idalom sang Department of Science and Technology antes ma-evaluate sang Food and Drug Administration. Ginbulgar naman ni AFP Chief Gilbert Gapay nga nagasaka sa karon ang kadamuon o kung nagadamo sa karon ang presensya sa Chinese vessels sa West Philippine Sea karon nga may COVID-19 pandemic. Sunod kay Gapay, ang Pilipinas sa karon ang mayara na sang monitoring capabilities para ma-detect ang presensya sa foreign vessels kay ila na nakita kung ano kalapad ang operasyon sa mga Chinese. Dugang panigapay lain-lain ang ila makita nga kalabanan nga fishing vessel, may maritime exploration kag research vessels, kag may backed up nga warships kag coast guards and Chinese forces. Sunod kay Gapay, ila sa karon gina-monitor mga Chinese vessels, ilabi na kung maglapaw na ang mga ini sa teritoryo sang Pilipinas. Sunod pa sa otoridad, ang mga aktibidad sa karon ng Chinese vessels ang lehitimo kag nagakooperar man sila sa nasambit nga area. Samtang gindumalia naman sang Bureau of Immigration ang ilang mga empleyado nga maghimo sang TikTok video samtang naka-uniforme. Suno kay Immigration Commissioner Jaime Morante ang pag-post sang video sa TikTok para wala mga ginapakanubo ang integridad sa uniforme sang BI. Duga pa ni Morante, paglapas ini sa kasuguan man nga dumili ang pag-usar sang cellphone kay iban pa nga gadget samtang nag-duty kag sa social media policies ang BI. Nag-issue si Morante sang mando matapos nagwa ang TikTok videos sang airport immigration officers nga gilaragway sini nga reckless kag nagpakanubo sa imahen sang bureau. Sa katapusan nga balita national, naglabot naman sa 441,399 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas matapos ginanunsyo sa DOH-6 ang dugang nga 1,574 kabago nga kaso. Nanguna ang syudad sang Davao nga may 187, sa may madamo nga bago nga kaso, ginsundan sa Rizal nga may 96, 80 sa Pampanga, 69 sa Quezon City, kag 59 sa Pasig. Samtang 80 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 408,702 kag 18 naman ang bagong nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 8,572. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Good morning nanda kay Ping Loha, no? Ping, may aga sa imo, kag kay Janet Ledesma, kag Binong 70. Good morning. Standby na kita sa aton Action Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balik kay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!